Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwansang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes pitsa 14 na bulan sang Pebrero tuig 2020. Ang tanan-tanan subong medyo nagadumdum gid. Masako sa pangitaay kwarta, iba ka regalo, Valentine's Day karon nga adlaw. Maayo ini para kuno sa mga nagahigugmaanay kag maayo man para sa negosyo. Ano ang dalagko nga mga balita para karon nga adlaw? Puerte ho, ang sabat sang presidente sang Amerika si Donald Trump nya ibasura sa Pilipinas ang Visiting Forces Agreement, no problem. Nya kalipay lang sang Amerika nga nya ti makakinot pa kami kadako sa amon gasto para lang sa mga military exercises kag iban pagid kung anong ginatumbod niya nga makakinot ang Amerika, posible sa madamo nga mga bagay-bagay nga ginabuo man, mga ayuda, aid, kag iban pa diri sa pungsod Pilipinas. Wala ya malingkang ang presidente niya. Tiano gid ang amon haw? Makakinot pa kami kwarta. Pero lantaon tablang sitwasyon. Kung tunan ta, di daw okay man, nga aman. Iti ang tanan nga kasugtanan sang Amerika kag Pilipinas, halin sang una, dihado giman ang Pilipinas eh. Ang balon ta matuod amo giman ina. Ang tanan nga kasulatan da, miguhay kita, may mga kasugtanan kita, pero laban-laban na bintahaya sang Amerika eh. Kung may kaso, dapat dito kasuhon sa korte sa Amerika. Hindi pwede dire sa pungsod Pilipinas. Ang tanan-tanan bala, daw bintahagi dya ang Amerika sa mga kasugtanan. Sa piyak na bahin, daw gapangamigo kita sa pungsod China. Kung basi-basihon ta, okay man, wala man lain kung gapakigabyan kita sa iban nga kapungsuran. Pero kung basihan mo sa tunga sang Amerika kag China, bisan disbintaha kita gawa sa pila ka mga kasugtanan sa Amerika, ang Amerika ya wala ga pang-agaw duta, wala ka pang-agaw baybay, wala ka pang-agaw teritoryo. Ang China ya ho, ang ato nagid ila pa. Amo lang siling sa mga karayabla, ang iya-iya lang, ang aton iya pa. Ang ana lang, ang ana pa, kung sa karaya pa. Ti okay lang kita. Bangod sang pag inagaway nga teritoryo, ang lagko nga mga base o kod lagko nga mga pwersa sa Amerika, ginapaagi-agi dira sa China Sea. Amo nang kabangdanan nga daw medyo nataha pa ng China
nga arangkahon gid kag pang-agawon ang aton teritoryo bangod protektado man kita sang Amerika. Amo nang silingko ti di na mas mabugat dire. Ang Amerika nga kung sa bagay ginaako man naton nga disbintaha kita sa kasultanan sa Amerika. Ti karon makigalyansa kita sa pungsod China. Ti mayong pananaw ya sang Duterte administration sa pungsod China sa likod ka pang-agaw teritoryo daw okay lang, no? Ang ako niya pamangkot mo lang ina sa pumuluyo diin ang mas mabugat. Ang Amerika ya tuod may disbintaha sa kasultanan wala ya ka pang-agaw teritoryo. Ang China ya nga do didto kita nagtapik ka ginaagaw ng teritoryo ta okay lang kita. Kay hadlok ta mo. Mabato kay mo China kundi daw angay lang nag-away ang isa kahigante kontra sa duwende. Ti kundi hipos lang kita. Bisan ginabuli na, bisan ginadaog-daog na, okay lang. Migo gyapon, migo! Amo ining nagakatabo subong. Ako niya punto mo ni. Nga ang mga away di kita. Nga pwede man lang kita nga makigabyan sa iban nga kapugsuran. Pwede man lang nga pungkuan ang problema sa Amerika. Makigabyan sa Amerika, makigabyan sa China, makigabyan sa bilog nga kalibutan. Wala kita pirdihon. Luyag na kag sa India, kung bugrason tang kaangtanan kag pila kakasugtanan sa Amerika, may epekto gid sa ekonomiya kag iban pa. So, dapat tun-an ini it madalom-dalom sang aton gobyerno, ang Senado, sumunti tuod nga ginbasura na sang presidente, pero tun-an pa ini sang Senado. Kod bala, nagakabagay gid, tion na bala, nga bugrason naton ang aton kaangtanan sa Amerika. Katulad sang Taiwan. Ang Taiwan, ginban lang, list ng Taiwan, iban mo kami, ay kay madisgrasya man ang mga Pinoy diri sa Taiwan. Tiba sibla mo man ang imuon sa Amerika, nya daw style ka, daw gasalig ka na, daw bigida saligan ka, abi niya mabalos man kita ang tanan-tanan nga hulam nyo, bayre nyo, ang tanan-tanan nga mga lagko nga kompanya da, kakasota, abi ang tanan-tanan nga bulig, kuwaon taman, kag ang tanan-tanan nga mga Pinoy nga libo-libo sa Amerika, nya abi istektohon ta, kag ang iban, papaulion man. Mayo man sa aton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling.
Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 41 na para sa kumplitong nga management sa inyo liver detox mag DTX 500 kamo adlaw-adlaw. Ang DTX 500 may detoxifying compound nga nagatinlo sa inyo dugo kagatay. Ini siya may mga aktibo nga panakot, ini mga phytochemical antioxidant pangontra bala sa nagahubag nga atay cancer kag iban pa. Nagapanubo sang kolesterol kag blood sugar bangod sang diabetes bala. Tikinanglan nyo gid ang DTX 500. Amo na nga ang rekomendasyon gamit kamo sini adlaw-adlaw para man ini sa aton ikaayong lawas. Agod nga magtinlo ang dugo, magtinlo ang atay, maglubo ang blood sugar kag kolesterol. Sabat sina DTX 500. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 42 na. Wadyog-wadyog ang ulo sang hipis sa kapulsan. Bisan ano nga pamangkot sang media, wala sa sang komentar angot sining lumupok ka balita nga si Lieutenant Colonel Joby Espinido ara sa listahan sang inakabig listahan sa droga. Ti siling sang mataas nga opisyal sang Philippine National Police medyo diskustado pa gani sila kay nagwa ini sa balita ang ngalan ni Espinido. Ti ugaling kung nagwa sa balita sa nasiling tana, ang katapos sa media basta medlagko nga balita, kundiin patong kontrobersyal nga balita, amo na yung ginakutkot sang katapos sang media. May mabuyan ka lang niya, kag daw medyo masapid balabad lang sa baba mo, mitlangan mo ang pila ka mga ginakabig naton importante kag kilala nga mga personalidad, hindi na ya kasalbar sa katapos sang media. Hindi na sala ka medyaya kay mati natural balita na mo dako ina iya nga balita hindi lahog-lahog nga balita pero tubtob niyan wala pagid sang kun ano nga ginpalayag ang matag-as nga opisyal sang PNP lakip na si Chief General Archie Gamboa. Wala siya sang ikomentar, wala sang isabat, amo lang ning pamangkot sang media nga wala masabat tubtob niyan. So hulaton ta kay ang katapusan nga balita nga ato na baton, ang presidente nagahulat lang sang report sa bataas nga mga opisyal sang Philippine National Police. Inang kumpirmado bala kag autentikado nga report. Hindi man lahog-lahog iti palangga man nimo ni Presidente Rodrigo Duterte si Espinido diyan kakita niya nga ibutang mo siya sa Bacolod para lang nga mag-arangkada sa mga illegalista. O galing, wala pa sa kaarangka tudo, gin relieve na siya. Kung isa ini sa nangin kabangdanan, ina galutaw pa sa tugabang. Sa nasiling ko na, kung mahimo pa lang, dipinsahan mo ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga katapo sa kapulisan. Kita mo, pag siling ni Gamboa, nga ining may mga kaso, niya dapat file na kamo sang early retirement, siling sang Presidente, dumayo man. Pero na may mga kaso na. Ang kaso sila, droga man, nga kontraya gid. Pero sila niya daw maayo man ang hambal ni Gamboa, retire ka mo. Agod nga bisan pano hindi kamo mag atubang sa kundiin pa nga sangas ang gobyerno kag arangkadahon labi na gid kon atubang kamo sa Senado kag Kongreso base gwa nyo ginisagid. Nya ti okay. Pero may sapid balaban man na.
para nga ba ulumpawan ng pumuluyo siling niya, wala nagkakaulugan nga kung mag-early retirement kamo, hindi kamo manabat sa kaso nga ginapangatubang ninyo. Porte, no? Pero kung iba niya, tapos kagid, kalabuso kagid, amo na ya kapalangga sang administrasyon sang kapulisan kagatapo sang Philippine Army. Kadubling sweldo, ang iban, abusador pa. Gasulubra ng income, ganit pa. Dako ng income, maintra pa sa siyabo, maintra pa sa illegal. Kay mas dako ang ila, income amak mo. Pilang sweldo mo, dublihon mo, ang siyaboya, protector ka, ti kada bulan, abi, baton ka na, por ehemplo, gamay lagi na mga 200,000, 300,000, pero kada bulan. Ti kundi daw medyo matintar ka man. Kung dalagko, pagid kag proteksyonan mo, one time, strike 1 million ang income mo, ti kundi makagalanyat man. Amo na, nga kadamo sang kapulisan, nga bisan paano, bisan ano mo nga paandam, bisan ano mo nga pagpalangga, bisan ano kapag taas ang sweldo, entrada kay didto ya, instant milyonaryo sila. Kung hindi, madakpan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, 47. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapas ang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon. So kung mag-loan ka, now na, nubo ang saka. Kadto lang sa Federlip Lending Corporation, second floor, Carmen Building, Lisaris Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 51 na. Bisan si Mayor Bing Leonardia nakibot. Nasurpresa sa sang hinali nga pag-relieve kay Lieutenant Colonel Joby Espinido. Siling sang alkalde sa Bacolod niya, nagligad lang nga Pebrero 5, nagpinungkuanay pa kami, upod sa pila ka mga opisyal. Damo pa to nga mga bagay ang gintalakay, kung paano maarangka ang illegal nga droga sa Bacolod, kag ang ginapangabay, kabalo ka mo, nadumduman nyo nga si Espinido nagpalayag, pag-abot niya din niya daw kulang suportahaw,
ang syudad sa Bacolod sa kapulisan, kulang sa mga salakyan kag iban pa. So sadto gali sa pagsapol Pebrero 5, nanaog man ang relief order ni Espinido. Ti siling ni Mayor Bing kahapon sang Pebrero 6 nagsugilanon pa kami ni PNP Chief Archie Gamboa. Nya daw wala matumatandog, wala man mo maistoryahan ining kay Espinido nga ni. Tagda hinali lang, gulpi lang, gin-relieve siya sa Bacolod. Nagalaom pa kami di nga dako ang mabulig niya sa syudad sa Bacolod. Bangod porte ang Shabu sa Bacolod, pero wala man kapahuway ang kapulisan, bisan wala pa mag-abot si Espinido, ang kapulisan niya wala nagpabaya siya trabaho. By bust operation, wala kagto. Ginapanglagas kung magsulod ang lagko nga mga bulyom sang Shabu, wala iya gauntat man kag wala gapahuway ang aton kapulisan. Amo na nga nagapasalamat kita, nagapangibulahan magita sa puwersa sa aton kapulisan nga wala man nagapabaya kon sa mga illegal nga bagay ang paghambalan. Pero abierto pa. Kung pamatian mo si Mayor Bing, nya pananglitan na ibalik dire si Espinido sa Bacolod, nya ti batunon ta, abi-abihon ta, luyag na tong kag sa hindi, makabulig ini siya dire sa syudad sa Bacolod. Ti ugaling amo lang subong uminit ang ngalan ni Espinido, wala tuod ginapalayag kon matuod ini nga ara siya sa listahan sang druga, pero wala komentar ang Malacañang, wala komentar si Gamboa, hasta subong nagapabilin kipot ilababa kon si Espinido ang paghambalan. Si Espinido naman siya piyak nga bahin, niya hulaton ta ang nagakaigo nga panahon, basi kung mag-issue mo sa statement. Kag amo inaginahulat sumong sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ti kilala siya mo palangga masa sa presidente, kag puwerte kung mag-arangka sa mga drug lord, amak mo mga alkalde to ya, ang pinanumbaya, amo inakabangdanan ko nga, nakaangkon siya ngalan. Di kakita na kapagabot sa Bacolod, tumaas lang ko dayon, Lieutenant Colonel dayon, para mangin deputy. Karon niya, ara na sa hot water si Espinido. Kung sanong sabat niya, kung ano ka matuod sini mga aligasyon, hulaton tang nagakaigo nga panahon. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli.
Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First Portion. Action Reports Second Portion. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 59 na, Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sini nagabulig tinlo, pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula. Ano ini siya? Kon mataas ang blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, iya ini ginapanubo, amo ina kon nga ginabuhinan niya. Pero kung kulang ka sang supply sang vitamina sa lawas, vitamin A, C, B, magnesium, zinc, calcium, potassium, kag iban pa, iya ina ginadugangan. Amo na nga gitawag siya ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado man sang Food and Drug Administration. Bakal kamo sini para sa inyo ikaayong lawas. Mabakal ini sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Billiones Drugstore Hinigaran, Alice Drugstore Hinigaran, Tia Joy Pharmacy, Pontevedra, Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 7. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita, Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod,